Malay LGU, mas ginapaboran nga antigen test na lang ang require sa pagsulod sa isla sang Boracay matapos may mga turista nga nagpameke sang ila RT-PCR test results. Grupo ni Contact Tracing Czar Mayor Benjamin Magalong ara na sa Boracay para mag-train sa paggamit sang antigen test. Si John Sala nakatutok. Mas pabor ang local government units ang malay nga sa baylong RT-PCR test, antigen test na lang ang gamiton bilang requirement antes makasulod sa isla sa Boracay. Mas ginpabaskog pag-inisang natabo nga pagpameke sang 5 ka turista sang ilang RT-PCR test results agud makasulod sa isla sa Boracay. May inatabo na nga pwede ka naman pumapiki na sa may possibility nga mas tayo ang antigen din na Kaya at least makita ginay mo ang result, hindi rin lang ang kwan mo upon entry, no? O depende na upon boarding, before boarding or upon entry. So ang ating PCR pwede ka limapiki, so much more relevant or safe ang antigen. Nagpahayag si Bautista nga ara subong sa isla sa Boracay si Contact Tracing Czar kag Baguio City Mayor Benji Magalong upo ng grupo siniagod magpatigayon sa training sa paggamit sa antigen test. Nag-training na dahil of course tinatrain niya ang mga tao sa contact tracing, and then may mga iba pa sila nga ginintroduce ng mga sistema. Samtang nakuha na sang swab sample ang anom tanan ka mga turista gikan Metro Manila gin-quarantine sa Aklan Training Center matapos gindakop sang Malay Police. Madumduman niya natukiban niya ginpeke sang 5 ilang resulta sang RT-PCR test gamit ang lehitimong resulta sang isa nila kaupod. Iga-file sang Malay LGU ang kaso batok sa anom ka mga turista matapos ang ilang 14-day quarantine. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.